Ang pagulat kag ang pagpailog nagabulig sa aton kag nagahatag katakos nga mangin matuod kita nga mga anak sang Ginoo. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pag-review, pagtuon, o kon pagtalakay sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Isa ka Ilonggo kon Hiligaynon version sa aton Sabbath School lesson sa sininaton nga quarter. Ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masunson nga host. Kag sa siningation, ari may duwa ako ka mga bisita nga sa madugay na inyo na ni sila nakilala. Ang akon unay pakilala sa inyo mga kauturan, siya ang aton nga senior pastor diri sa Central Philippine Adventist College. Bago lang siya na-install sa nila nga bulan sa Agosto. Wala sang iban si Pastor Delbert Hintapanan. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor. Salamat sa nga kahigayunan. Yes. Ara mga kauturan ka namin sa iya tingog kabilog-bilog gid. But ako nakapati nga dako gid ang iya nga ma-contribute sa sining aton nga pagtuon. Ang ikadua mga kauturan, permi na ninyo na nakita aton isa sa aton mga professors diri sa aton nga School of Theology. At the same time, isa man siya sa aton mga associate pastors diri sa aton nga simbahan diri sa CPAC. Wala sang iban si Pastor Rafael Carado. Pastor, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw man, Pastor, kag sa tanan naton nga matig palamati sa sini nga programa, ako nalipay nga nakabalik sa pagtuon sa aton leksyon. Yes. Mga pastors, ari na kita sa aton leksyon numero 11, Waiting in the Crucible. Sa ilinilonggo ang pagpaabot dira sa kapitan ukon sa kabudlayan para sa September 3 tubtob September 9. Apang sa hindi pa si Pastor Carado magbasa sa aton sa zaran nga teksto. Aton anay tamyamon ini aton nga mga subscribers, mga kauturan. Salamat gid sang inyo nga pag suporta sining aton nga programa. May ara kita nga mga 4,600 kapin kag kulang nga aton mga subscribers. Kag akon ginapasalamatan ini ang matutom nga halos kada semana naga-enjoy, nagatuon sa upod sa aton ang sobra 2,000 average nga aton nga mga viewers weekly. Kabay pa mga kauturan nga ang Ginoo magapakamayo sa inyo. And then inyo gyapon i-share so that madamo pagid sa mablessingan hindi lamang diri sa Pilipinas, hindi lamang sa mga Ilonggo speaking nga naton nga mga probensya, bisan pa sa Gwa. Akon, magabayon kamo sa pagduko sa aton ulo, samtang kita padayon sa aton nga pagtuon. Sa sini nga tiyon Ginoo, yari kami nagapalapit sa imo. Nagapasalamat nga ikaw naman magaupod sa amon, kag magapakamayo sining pagtuon sa sini nga simana. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga hamon manunubos. Amen. Amen. Yes, Pastor Raf. Ang aton nga sa laulohon nga teksto makita, Pastor, sa Galacia Kapitulo 5, versikulo 22. Akon pagkabasahon, apang ang bunga sang Espiritu, amo ang pagbatas. Amen. Yeah.
Actually, Pastor, ina ang sadzaran nga teksto naton, isa lang na sang mga bunga, ang pagbatas. Okay. Kay karon nga si mana ang aton nga ang atonan ang pagbatas ukon ang pagpailob kag coupled with paghulat, pag mabinatason nga paghulat, ang pagpailob sa paghulat, and that's it. So, ang sa English ginatawag siya patience or long suffering. Synonyms ng long suffering is patience. Sa Ilonggo, paghulat, pagpailob, pagbatas, pagpugong. And that's it. Pastor, sa aton nga introduction, the crucibles of waiting. Kag akon man ni Pastor kundi ang atong natunan sini nga si mga trimestre ang pagpailob, crucible, ang kapipitan gali kag ang pagbatas. Akon man ni siya gina-equate nga ang paghulat isa man sa mga aton mga crucibles. Sang aton mga kapipitan. Kay isa ka-virtue sa mga Kristohanon nga kabalo magpaabot. Kabalo magbatas sa pagpailob. Yes, Pastor. Anong imo matugda, Pastor Raf? Well, sumala pa sa aton leksyon, Pastor, nga ang wala nagabatas kag wala nagapailob. Labi na gid sa pagpaabot. Yes. Sumala pa sa aton leksyon, lain gid ang giapadulngan. Yes. Medyo negative gid ang padulngan niya. Mas nami gid ya ang nagapailob. Pailob. Muna gani samtang kung nagabasa si ni Pastor daw ako gining hamalan diri Pastor sang leksyon. So, nami gid ya ang magpailob Pastor. Nami gid. Yeah. Pastor Bert, anong imo matugda sini aton introduction? Ang pagbatas, pagpailob, samtang nagaulat. Isa ka butang, Pastor, nga ako natalupang din. Nga kinahanglan bataso nato ang paghulat. Yes, so. Kaya kung hindi ta kabatas sa paghulat, hindi ta makasarang sa aton Yes. nakaabot. Oo. Kaya sa aton nga leksyon, Pastor Delbert, sa aton nga aton ni Magyan karon sa aton leksyon, nga damo gidyas ang mga problema kung magdali-dali ka. Kagti, hindi man gid nga wala problema kung ikaw maghulat. Oo, pero daw damo blessings ang paghulat sa sakto nga panahon. Okay. Sa aton nga Sunday, the God of patience. Ang hambal diri ni Apostol Pablo sa Romans 15 verses 4 and 5 nga ang Ginoo sang pagbatas kag endurance, mapinadayonon kag ang Ginoo nga nagapadasig. Okay. So, that's it. Normally, Pastor Raf, ang tao bala, kabudlay gid maghulat. Daw batasan ginasang tao. So, pwede mo ito mapadayon na imo punto nga ano ang mga good thing nga marisulta if in case we have the patience to wait. Sumala pa Pastor no sa aton nga gintun-an sa aton leksyon, kung ang paborito ko nga teksto actually is ang Daniel 12 versikulo 12. Yes, go ahead. Bulahan ang nagahulat. Wow. Ay, amo na ning una kung i-share. Yes, Bulahan ang nagahulat. Mm. Kay siling pa diri sa atong leksyon, may makaangkon gid siya sang peace o kun kalinaw nga nagasalig dira sa Ginoo. Medyo lisod gid man maghulat, depende man sa ginahulat no Pastor no kung kaysa ba. Sakto gina. Kung kaysa bala bisan lang sa pagpanindahan, kung kaysa nagahulat ka kadto ka sa Bacolod, ka-drive ka bala. Tapos ati siyempre kung kaysa way parkingan, Yes, tapos manaog ang asawa mo. Dugay-dugay sa to namili, kalisod gid maghulat Pastor. Amo na Pastor. Yeah, go ahead Tungod Pastor. sina, ate, sigurado ining kalinaw, dugay-dugay guba gini. Yeah. Kung maguba mo ang pasensya sa paghulat. Yeah, Pastor amo man abla ko. No. Kami ni Mrs. Tomado magpanindahan, kami magkatusya na siya.
sa grocery. Oo. Wala na lang ko gaw so upod sa iya sa sulod. Kay kadugay magulat magtulod-tulod sinang cart bala. Oo. Nga ara na lang gid kwaon na lang gid kay butang sa kwan basahon pa ang tanan pilang presyo. Ano ni amon na. Ti ako daw but at least we can learn lessons. Yes. Mayo gid ang pagkulat. Yes, Pastor Bert. Kung may mga tao pa, Pastor, nga hindi gusto maghulat, isa na ko da. Kalabanan sa aton gahulat gid man. May mga punto sa paghulat. Pero kung magdugay na ang paghulat, ang aton kinaiya daw Ang tawanon. gasaylo man. Ang tawanon nga kinaiya. Tungod sina pastor no. Ining title niya The God of Patience. Akon ini i-qualify nga pwede ko ni ma-qualify like kay sa Hebrew kag sa Greek pwede nimo. Nga instead nga the God of patience, pwede ko ni mambal the patience is God. Oo. Pwede ni siya baliktadon eh. Yeah. God is patience or God of patience and then the patience is God. Hindi mo ni pwede abi butang sa tao eh. Kung ibaliktadon mo ni for example, si Carado is patience and then patience is Carado is hindi pwede eh. Layo lang kayo. Layo kayo pastor. So Ginoo lang gid ni siya pwede i-qualify nga kag isa ini siya ka-attribute sa Ginoo nga communicable nga pwede niya i-share sa tao. Amo na nga ang tong teksto gift siya. Isa siya sa mga gift sa Holy Spirit kay ginahatag ini siya sang Dios. Yeah. So communicable pwede siya ma-share. Meaning to say ang source gid niya ang Ginoo gid muna nga iya giniya sa Ginoo nga karakteristik. Amo nga kung ang tao ara dira kay Kristo, ara dira sa Ginoo, pwede niya maangkon ini nga characteristics kag ini nga communicable attributes sang Ginoo. Yeah. Kag kun ina nga character attributes sang Ginoo ara sa aton, ang panawag sang tao sa aton baka Dios nun. Kristiyano, kun Dios no. Diyos nun. Kaya as what you have said, ini nga mga characters, ini nga mga attributes, iya sang Ginoo. Pero gusto niya nga ipalinton sa aton, ihatag sa aton. That's why makita kita sa mga katawan nga ara ang karakter sang Ginoo. Sa aton, godly ang tawag sa aton. Yes. Gusto ko to Pastor follow up ang punto ni Pastor Carado. God is patience or patience is God. Sa punto nga siling sa English is long suffering kay siling sa Ilonggo pagbatas. Ano ang ginbatas ng Ginoo sa aton? So ang ginbatas ng Ginoo sa aton based sa mga teksto naton way from the Old Testament aton pagkakumura, ang aton pagbatinggilan, pagkiritabli, tanan ang ginbatas ang Ginoo sa aton mga reklamo way back sa mga Israelites ang isa ka semana or duha ka semana nga lalakton pwede man nangto nila ara na dayon ang saad sang Ginoo pero why it takes them 40 or number of years no kay kag amo na ang ginbatas ang Ginoo same with siguro sa aton nga mga tao. That's why ginaaton tunaan pa sa aton mga asawa kinahanglan. Dugang ang taraton pagbatas. Kaya isa pagit pastor nga ako nakita sa Sunday. Kung kaisang gadulaan kita sang pagpailob because nagatanaw kita sila sa aton leksyon. We are focused on the things we are waiting. Sa mga siling abi nga sige hulat kilanda kay tagaan ta kasang bugas. Na ang aton nga atensyon sa bugas. Ti kun madugayan magatag mareklamo kita. Pero ang siling sa aton leksyon kun ang aton focus is on the one giving. Kag nabalaan ta kung sino naghatag. We have the tendency nga mainati-inata ang aton pagpasaylo, kaya ang aton paghulat. Amo na ang Ginoo. Siya ang naghatag sa aton. Siya ang aton nga hulaton, siya ang aton nga tanawon. Di da naton i-focus ang aton attentions the one nga naghatag. Last na lang pastor sa Domingo no. Ang isa sa mga diri nga na nakon is ining teksto ba lang ang panghatag diri Salmo 27 14 Salmo 37:7. Ako diri na kitaan pastor nga ang ginatawag ba lang
attitude sa paghulat. Mm, No, nagasugod ini sa kung ano nga klase nga pagbatas nimo sang paghulat mo. Meaning ang patience nagabunga na siya. May ara ba lang nga may connection na ang sunod sinabi endurance, and then character, and then hope. Amo nang ginambal sa teksto mo. And then ang ginambal dito nga tungod sina nga nagsugod ka sa pasensya, endurance, character, hope. Hindi ka mapahuyan, hindi ka ma-honor. I mean, ma-honor ka. The point, ang pinagig ko na kong punto diri is, Pastor, kung wala gali ka sa pasensya, ang pinakapunta gali sina kahuyanan. Kahuyanan gid. And that's correct. Amo na Kaperdihan, ganahan ko kahuyanan. sa mga leksyon nga nag-remind na sa akon, Pastor. Yeah. Saling ko nami ba nga kinanglan panahon ba lang daw madula pasensya mo. Kinanglan una-unaon mo giliwat kay nga sa pinakapunta gali kahuyanan ni sa permi. And that's correct. Pastor, hindi lang para sa imo ni leksyon, para man sa akon. Para sa atong tanan. Kag mga utod para sa atong tanan. And that's correct. Pastor Delbert, sa aton nga Monday nga leksyon, in God's time, anong diding imo natalupangdan? Sa dari nga panahon, Pastor, kung kaisa kita gadali. Naghulat ang Ginoo or nagsaad na ang Ginoo nga daan sa mga patriarka pa lang bisan sa kay Abraham gani may saad na ang Ginoo. Pero kung kisa gusto naton na matabo sa aton kaugalingon nga time frame, hindi sa time frame kag sa timing sang Ginoo. Yeah. Isa ka best chapter, the time chapter siguro siling sang Manugwali kapitulo 3. Yes. That is the time chapter of the Bible. And then I'd like to quote sa verse Yes, 11. He makes all things beautiful, in His time. In His time. In His time. Hindi sa aton, kaya kung kisa ginapilit naton sa aton. Okay? So, bisan pa gani sa panahon mananday Daniel. So sa time prophecy nga may ara kita. And then ang akong personal observation sa aton mga kauturan sa iglesia kung kaisa mo especially when I remember about Y2K, when I remember this coronavirus incidents may ara kita, aton mga kauturan kadto sila dayon digto sa eschatology, kadto sila dayon sa time frame dason digto sige focus dito. And then as if nga nagpalamakal na sang mag-set na sang time. Mag-set na sang time. So, hulaton naton, actually, siling ni Pablo sa Galatians, in the fullness of time. Yes. So, ang Diyos ang nakadetermine. Hindi kay kita ang magdetermine kung saan una. Yeah. And that's correct, Pastor. Akon ka sabayan sinay mga punto. Kanami sina. Tungod kay in His time, in God's time. Kaya ang Ginoo niya, omniscient, Pastor. Yes. Omnipotent. Kabalo siya sang buwas. Anong matabo buwas? Kita ya wala kabalo ya, akato na balan, subong lang. Oh, wait kabalo tomorrow. Ti, kung kita yang sundan, ti, wait kabalo nga hindi kili na mayo para sa aton. Yes. But God in His wisdom, in His omniscient, knows what is for us tomorrow. Yes, Pastor Kraft. And it calls us to trust. Yeah. Sina ba lang panahon. To trust God in His time. In His time. Sa iya nga timing. And it takes a lot of, Pastor, kana ba lang pagsalig kag pagbasa sa Biblia. Kaya kung wala ka, actually, Pastor, na-appreciate ko ang series, ang leksyon ngayon. Yes, so. Kana ba lang sometimes, hindi mo makitaan ang big picture dira dayon. Dira dayon. Tungod sina, nagadula ang imo yang paglaom kag pag-asa. Ibutang ta lang bala, Pastor, sa experience ni Lot, ni Abraham kag ni Sarah nga. Pila na ang edad ni Sarah, 90 na. Tapos way pagid na abot ang saad. Pagdugay na ganyan na ginsaran sila. Isa kagatos na si Abraham. And then later on na dito pa nag-abot ang saad. Kadugay ba lang nga time frame, no? Pero in His time Yes. Timing sang Ginoo, pero sometimes hindi mo maintindihan bala. Kaya mo man ni Pastor ang mga dalaga kung kaysa mga damo sa aton subong mga batanon bala. Dalaga, mga 30 may batian ka, lampas na ko sa kalendar, do ay gidaw. So ang iba niya gadali ngita na lang pamagi kung diin siya kuha sang gusto niya. Yes. Okay.
Saturn nga Tuesday, ari naman si David, Pastor Del. Si David gin anoint ni Samuel. But it was not immediately ginatang ang kingdom sa iya. It took him a lot of time and a lot of crucibles ngayon na agyan until nga nakapungko siya sa trono. Amo ni ano ang aton leksyon nga makwadri kay David, Pastor Bert? Sa nga punto, Pastor, hindi ta pagkuhaon kung ano ang wala pa nahatag sa atin. Kanami. Si David may ara damo nga mga rason kag siguro he can rationalize. Yes. May mga rason gid Nga na-order ako. Ordinahan ako, natakdungan ako. Natakdungan. Okay, chance ako na ni kung mapatay ko na ni si Saul, ako nang sunod nga hari, pero siling niya ay hindi ko matandog tinanduan sang Ginoo. So sa mga butang guro, okay, sa marshmallow siguro pwede nato mahulat. Okay. So ang marshmallow para sa mga bata, pero kung sa aton mga hamtong na, siguro position, promotion, o kung ano pa da sa aton kabuhi nga aton ginalaga. So hulaton ta ang Ginoo. Yeah. Kadami isang punto, Pastor, nga mo ginambal. Don't get or don't grab what is not yet given to you. Yes, Pastor Raf. Una, Pastor, sa practical ba lang, kung kaysa mambalon ka, ulat ka lang sa ibo panahon. Una sa wala, kung kaysa ulat ka na lang bala sa ibo nga panahon. Hindi na lang wala mangita, pamaging, wala pa gani nag-eleksyon ng panya. Amo na bala, no? Yeah. So, pero kung kaysa mo na gani, ang akong punto, Pastor, nga, ang opposite abis ang trust. Ang opposite sang patience is self. To do things nga sa imo nga pamaagi ba, nga makuha mo ang isa ka butang. So kung mag-resort ka na sa sina nga mga nga mga klase sang solusyon sa kinabuhi, it is already not God's ideal for his children. Yeah. Grabe, no? Grabe. Ang pinakamalumo nga tao sa kalibutan si Moses. Pero sa kay David nakita ko man. Nga to, bisan si David, hindi perfecto. Damo si David sala. Pero ang isa sa mga nanamihan ko kay David, ining paghulat. Kaya pwede niya tumapatay si Kwan mo, si Saul. Sa Senate. Magani. Pwede na ito niya maano niya. Kaya ara nagit siya pero garespito gyapon siya. Gahulat siya in God's time. Ibutang gid siya. That's why si David nangin nahimo nga number 1 pinakamangaranon, pinakapalangga ang hari nga nag-agi sa mga Israelinon. Kag siya amo ang pinakarespeto nga hari sa mga Israelinon bisan until subong. Kung ipatay niya to si Saul, Yeah. naghari man na yun siya. Amo na No, muna ko pamangkot. Yeah, maayo bala nga pagkahari. Ang siguro pwede siya maging hari, pero ang ano dira is once amo na ang leksyon tagay na once nga magsugod siya garo sa malain, siguro kalainan kita pa. Yes, and that's correct. Kag hindi siya namang siguro namangin pinaka number 1 o kung pinaka manami The best nga hari. Nga hari. Kay sunod sa istorya sang Israel, wala na gid ang pinaka manami nga hari. Kag pinaka progressive ang Israel nga nasyon sang sakay David. Bisan si Solomon wala naka nga maalaman Solomon kag labi na gid ang sunod nga mga hari sakay David. Sakay Elijah, Pastor Raf, ano na di ang aton nga makuha nga leksyon man? Well, ang istorya ni Elijah diri nga after siya nga nag shoot down sila sang mga propeta ni Baal dito sa bukid, no? Sang Carmel. After nga nagkalamata itong mga propeta sang ni Baal kag ni propeta ni Jezebel. And then pagka abita tawhay na ang kinabuhi ni Elijah. Ni sunod adlaw nakadawat siya sa threat, no? Halin kay Jezebel. Kag sa sini nga time tungod kay si Jezebel asawa siya sang hari sang Israel. May gahom gid, gamhanan. Hawak ang sundalo, hawak ang siguro mga intelligence, balaan gisa Kag bisan ang hari do respeto sa asawa nga si Jezebel. Oh, way may mo siya sa hawak sang babae. Oo. So ari amo na nga ipapatay siya, ipahimo man kung anong ginimo niya to sa mga propeta to.
pagkabati niya, dumalagan hangtod nga diin siya nakaabot pila pa kaadlaw nga dinalagan na nga lagihay ni Elijah hasta nga nakaabot siya sa lugar, ang tawag sa lugar to Makpela ba tong lugar nga giniskutan no? Yeah, Pagkaabot dito kinapoy siya mayo kaya naghangyo na lang siya nga patya na lang kung Ginoo kayawan na ko ka dinalagan. Oo. Pero siling sang leksyon diri nga no problema ini tungod kay una si Elijah gani isang Yes. solve sang problema. Ang problema niya di kadlok eh. Kadlok. Oh, ang nakita ko di pastor no. No valid ba lang pagdalagan ni Elijah? Yan eh. Oo. Pero ang atong leksyon na gambal nga even fear, even sa aton nga kahadlok sometimes, ulaton ta ang solusyon sa Dios. Yes. Kag isa pagid pastor ang punto pa diri nga ina balang gadali-dali ka. Amo tong atong leksyon nga in God's timing. Oh. Kung nagulat-ulat lang siya, kag kung iya na dumduman nga napatay gani niya ang sobra 300 ka mga propeta, ina pa lang ang isa-isa lang ka sa babae. Oh. Ti kung nagwala lang siya nagdalagan tani, he could have waited a little bit. May namin kita nga mga punto. Yes, Pastor Bert. Sa sininga punto, Pastor, ang akong dinatalupang dan sa Elijah, may showdown na sa Carmel. Nagpangayo na siya sa Ginoo, ginsabat na Yes, mugani, ang focus niya ara sa Ginoo. Karon gintreat siya nga patyon. Ang focus niya why na sa Ginoo. Why na? Kag kung anong ginhimo sa Ginoo sa iya. Yeah, Ang focus niya karon ara sa iya. Sa iya. Kung paano niya maluwas ang iyang kaugalingon. Yeah. So amo na nga nagsigi sa dalaga, nagsigi sa dali-dali. Nga bisan hindi pa panahon, sige siya dali. Yes. Kaya ang focus ara na sa iya kaugalingon. Yeah. Waay na sa Ginoo nga iya ginahulat kag wala na sa ginhimo sa iya sang Ginoo. Yes. Thank you. Kadamo patani sa aton nga i-share mga utod. Galing aton panahon why na gid. Sa aton nga Thursday nga election, learning to take the delight in the Lord. Ano ni Pastor Raf ang punto nga in the delight of the Lord? Diri naman lain naman ang issue diri pastor. Ang issue naman diri ang mga tao nga galait sa imo wala. Mga tao nga nagasilos sa kita mo gid, bantayan mo gid nga daw ginachismis ka, Ginaisaan ka. Ginaisaan ka. Ginamarisol ka. So, supposed to be ang siling sa atong leksyon, ang natural nga tendency naton is makig ka sa tao, supposed to be. Amo man gid na ano, kay amo nang natural inclination ng tao nga. Gamtan mo. O makig ka kung kaysa kung una-una ka mabalos ka, once nga mapruibahan mo lang muna mabalos ka, pero amo ni balang leksyon bala nagambal bala nga lain niya ang plano gid sa Dios ya. Yes. Siling diriya ang mga teksto diriya halin sa Salmo 37 amo ning mga tambag ni David sa tanan bala nga mga mainiton sa ulo. Nga dali lang mga akig kung awayon bala. Fret not siling pa diri trust in the Lord. Kay ang Dios hulata ang Dios kay Dios ang Dios way gatulog ang Dios nagapamati sa imo nga sa mga tao nagalantaw sa mga tao nga naakig sa imo ang Dios magahimo sang butang para sa imo. Something like that bala. Di, kung kaysa hindi ta ni mahulat Amo na problema gid. Amo kina that's why nga nagatuon kita leksyon. That's why nga nagabasa kita Biblia. And then we learning about God. Kay ti inang hambal mo pastor nga ang karakter sa Ginoo kabay pa nga mangin aton man. Yes, Pastor Bert. Pastor, ang isa ka natalupangdan ko diri nga kung ano ang espiritu. Samtang ginapalibutan kita sa hindi mga maayong mga tao, kag maayong mga hitabo, pero samtang nagahulat ano ang atong spirit, nagakumod bala kita or nagaugtas bala kita or nangin malipayon kita kay may ginapaabot kita. Yes, and that's it. Kag isa pagid Pastor Rap, Pastor Bert, sa nga ako na isa ka namin diri sa laygay ni Salmista David. Ang siling sa Salmo 37 versikulo 7, be still. Be still. Kanami sinang word nga be still mo. Nami na ambot pastor may wali ka na about be still title be still. May harap ko na Yes, kay Moses. Yeah. So kanami sina ang word nga be still. Nga tindog lang. Hindi ka da magiyon. Tindog lang. Wait for the Lord. Grabe. And the Lord will do the rest for you. That's why Moses be still. Karon sa aton
Yeah. Lisod na, Pastor? Yes. Labi natin ito, kahit tayo mo, ang kalaban mo, sa wala, sa likod, sa tubangan. Ti, hamalong latindog lang. Tindog ka lang. Wala ba? Sa bagay, wala ka naman laganan mo. Oh. Pero kung may dalaganan ka pa, no? Kaliko ka pa sa wala, kung di dalagan, si Elijah, dumalagan gid. No? Pero it's a good point ang mga it points us to trust who is God. Grabe ang atong leksyon, Pastor. Oo. Mga utod, wala na gid kami isang time. Kami na kay balo, nga bisan tuod way ginamo natag ang tanan, ngayon yung ginapabot, sini nga simana. Pero kami ni Pastor Rafael, Pastor Delbert, nagapatigid nga amon napalinton ang the best kag enough nga aton balunon sa aton tagsa kami iglesia karon nga adlaw ngayon nagpaway. Ako na pang mangyan si Pastor Bert and then Pastor Rafi sang ilang last word. Pastor. Sa sininga punto pa sir, ang ako lang gidi pabilin sa aton mga kauturan nga samtang nagahulat nangin ano nga klase sang tao kita. Nangin ano klase nga grupo kita, nangin ano nga klase sa iglesia kita. Ano ang espiritu nga ara sa aton. Kabay pa ang kinaiya sang Ginoo sa pagpailob amo ang makita sa aton. Amen. Yeah, Pastor Raf. Sa paghulat naton, no, sa any nga ginahulat naton, asawa taman or anything nga ginahulata sa kalibutan, and then eschatological waiting, yung pabalik ni Jesus Christ. No, all of these things, hindi gid naton mahimo kung ako lang, Pastor. Hindi ko gid mahimo kung ako lang. My point is, in my human nature, in my state as a sinful human being, I cannot do it without the grace of Jesus Christ. That is why I believe that to have this patience, I need to receive. Kinanglan ko dawaton ang grasya sa Diyos as a gift. Sumala sa itong silaulohon. Kada adlaw. Dawaton ko kining grasya sa Diyos. Kag kining grasya sa Diyos lamang amo ang makatabon sa akon, nga makaangkon ako sing karakter nga sama sa iya. Amen. Enough, mga kauturan. And that's correct. Mga utod, wala gid kita tawhanon. It is easier said than done. Yes. Nga magpaabot kita, maghulat kita. Hapos lang balon. Pero kung mo i-practice, mabudlay. Apang mga kauturan, hindi lang kita madiskoryo. Because nothing is impossible with God. Salig lang kita sa iya. And He will do the rest for us. Akon ba nga ba yun si Pastor Delbert sa pagduko sa aton mga ulo, sa pagtakop, sining aton pagtuon. May gugmaon kag dalang panamon nga Dios. Sa imo kami nagapasalamat sa imo mga pulong kag sa imo pagpahanumdum sa amon o Ginoo. Kung mangin ano nga klase sang tao kag mga katawhan kag iglesia, mangin amo kami samtang kami nagapaabot sa imo. Amen. Kag amon o Ginoo ipagpatuhoy ang tagsa ka mga kabalaka dira sa imo, hindi sa amon. Yes. O Dios, itugot sa amon ang pagbatas. Kag itugot sa amon nga ikaw amon mahulat tubtob sa imong kaduhang pagkatao. Amen. Ang amon ginapangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.